Mga kapuso, 15 anyos nga lalaki na dulaan sang kabuhi matapos malumos sa Iloilo River sa bahing sang distrito sang La Paz. Si Julius Bilacaol nakatutok. Makitan sa video ang pagbululigay sa mga rescuer nga mabutang sa stretcher ang lawas ng isa ka lalaki. Tubtob nga ini napasaka sa pangpang sang Iloilo River. Ang lalaki nga gin-rescue amo ang 15 anyos ka grade 10 student nga si alias AJ. Inian na lumos matapos magpaligo sa suba sa bahin sang barangay Rizal La Paz, mga alas 4 kahapon sang hapon. Upod sini ang duha niya ka mga abyan sa natabo ang insidente. Naghinagray lang ni sila nga ma-swimming o kung maligo. Mga duha man ka oras nga ginpangita ang lawas ang biktima antes ini nakitaan. Gilayon ini nga gindala sa ospital apang gendeklarar nga binawian sang kabuhi. Siguro ka kapay-kapay sa bala imbes nga dakpon niya daw hampak siguro kasi hindi na sa katukod mo siguro ka pangamas-kamas bala tiway gid siya kay tinhadlok man tong upod diya nga magpagkati dalom na mo. Sa pihak sang hitabo nagapasalamat sa gyapon ang pamilya sang biktima sa mga nagbulig sa pagpangita sa lawas sini. Dala ni AJ sa pagtaliwan ang handom sini nga sa isa ka adlaw mangin isa ka pulis. Upod kay Hans Desierto, Julius Bilacaol, 1 Western Visayas.